2017, fiesta sa Dimiao, Bohol. November 22, fiesta ni Santa Cecilia. Damo sang tawo, may selebrasyon, mayara nga programa, tapos mayara nga kaon-kaon. Alas 11:45 sang aga, samtang yara kami sa gym, nagaparty, may hinali lang nga babayi nga nagpalapit sa akon. Siling niya, "Padre, pwede ba makadtuan nimo ang akon ugangan kay nagamasakit?" Magpabadli siya. Siling ko, "Ti, kumusta man ang kahimtang sang imo ugangan?" Siling niya, "Emergency gid, Padre. O kinahanglan kadtuan gid." So dali-dali ko nag-ilis kag nagdala sang galamiton para sa pagbadlis, kag nagsakay ako dito sa iya motor, sa habal-habal. Tapos pakadto sa bukid, layo gid. Ginbayaan ang party dito sa gym kay magbadlis dito sa bukid. Nahadlok ako kay ang alagyan dili simentado, nag-agi sang kabatuhan, sapa, tapos madanlog. Pero ang babae maayo mag-drive. Siling ko, dili ganito mapatay ang pagabadlisan, ang pari ang mapatay, sini nga aton ubra. Siling niya, "Okay lang, Padre, kay 10 anyos na ako nag-aagi pirmi dinhi." Siling ko, "Masipyat gani, patay kita." Di, pag-abot dito sa balay, dito kami nagdulog sa ubos, kay ang ila balay ato sa ibabaw sang bakulod. So naglakat ako, ginahapo ako pakadto sa ila balay, kay mataas ang ila balay, ang motor adto sa ubos. Naulihi ang nagadrive. Pag-abot ko sa balay, may yara nga tigulang nga nagabitbit sang guna. Wala kang sang guna, kay nagapanghilamon siya. Siling ko, "Nay, sa diin ang pagabadlisan." Siling niya, "Dali lang, Padre, ha, pungko anay. Anong gusto nimo? Juice, soft drinks." Oh, "Pungko anay, Padre." Siling ko, "Hindi, kay emergency. Oh, kinahanglan gid badlisan ang kuan, ang nagamasakit." Siling niya, "Ayaw lang ka hadlok, Padre, kay ako man ang badlisan." Uy, ang badlisan kay nagaguna pa. Nagapanghilamon. Mga utod ko ni Kristo sa akon, nabatian nga siya ang pagabadlisan, nakasiling ako sa akon kaugalingon, nga nagdali-dali kami pagkadto diri. Pwede pa man ini siya buwas. Ginbayaan ang party, ha, dilikano, hapit kami mapatay, kay ang dalan, kabatuhan, gagis ang sapa, dasig ang pagpadalagan, kay siling sang nagsugat, emergency. Dili gali ang pagabadlisan ng emergency, kundili siya ang nagsugat, may kadtuan nga iban. Mga utod ko ni Kristo, sa aton mga pagbasa, aton nabatian nga mayara nga dako nga kinahanglan ang duha ka mga tawo sa aton ebanghelyo. Yara ang realidad sang pag-antos, ang suffering sa kabuhi sang tao. Sa una nga pagbasa, ato nabatian nga hindi ini gusto sang Dios. Dili gusto sang Dios ang kamatayon. Waay ni sa plano sang Dios. Pero tungod siling sa una nga pagbasa, sa kaimon sang yawa, nagsulod ang kamatayon sa kabuhi sang tao. Mayara nga suffering. Pero ini nga suffering, mayara nga solusyon. Dira sa aton ebanghelyo, aton nabatian ang duha ka mga tawo nga nagaantos. Una, ang anak nga babayi ni Jairo nagaantos. Gani ang ginmention sa aton ebanghelyo, nagahimumugto, dying. Amo to nga pag-abot ni Jesus, gipalapitan siya ni Jairo, kag nagpakiluoy nga kadto ang akon anak nga babayi,
kay nagahimumugto na siya. Dali-dali si Jesus nga nagupod kay Jairo, pero along the way mayara nga interruption. Isa ka babayi nga ginadugo 12 ka tuig. Grabe ang iya suffering. Let's imagine sang isa ka babayi nga 12 ka tuig nga ginadugo, nagmasakit, naurot ng iya kwarta, sang gastos, pangita sang mga doktor nga mga maayo para makabulong sa iya. Pero wala. Siling sa aton ebanghelyo, mas grabe pa ang natabo sa iya. Imbis nga mag-ayo, naggrabe siya. Kag aton huna-hunaon nga ang tawo nga masakit 12 ka tuig, tapos grabe, di maluya na siya. Maluya. Siguro amo na nga makita naton diri sa aton ebanghelyo nga grabe gid ang iya pagkinahanglan sang kaluoy sang Dios. Ang iya pagkinahanglan nga makabaton sang kabuhi, bag-o nga kabuhi. Ang iya kinahanglan nga maayo siya sa iya sakit. Amo ang nagduso sa iya nga bisan maluya na ang iya lawas, nagpanagilot siya sa pagsuksok didto sa madamo nga mga tao para makahawid lang, makatandog sa bayo sa aton Ginoong Kristo. Dili ini masayon ang isa ka tawo nga nagamasakit magsuksok dira, ano bala ang matabo? Nakaupod manggid ko sa na siya ng prosesyon, wala gani ko sang sakit, gaupod ko sa prosesyon, damo ang tao, daw sardinas. 5 minutes lang, ngayara ako sa tunga sang madamo nga tao, naglisod ako paginhawa, nga jutay ang oxygen, waay sang hangin. Yari ang masakiton nga babae, 12 anyos, yara sa tunga sang madamo nga mga tao. So grabe ang iya desire nga makapalapit gid sang aton Ginoo. Kag nahimo niya ini, kay gusto niya mag-ayo, nakahawid, nakatandog siya sa bayo sang aton Ginoong Hesukristo. Kag nagalakat ang aton Ginoo, kag dira sa iya paglakat, ini nga babayi amo ang nakapa-stop sang iya paglakat, kay mas nagahimumugto to didto ang anak ni Jairo, nagadali si Jesus, pero yara nga interruption, nagdulog si Jesus. Maayo ini nga paghatagan naton sing refleksyon sa aton kabuhi. Nga bisan nagadali-dali si Jesus, kay mayara nga malapit na mapatay didto sa balay ni Jairo, pero may nagbalabag sa iya, kay nga nagakinahanglan sang bulig, nagdulog si Jesus, kag iya ginistorya ang babayi. Mga utod ko na ni Kristo, butang naton sa side ni Jairo, nagadali-dali, tapos may magbalabag dira sa imo ginadala para mabuhi ang imo anak. Ano ang feelings? Maugot ka siguro, ayaw na dira. Oo. Nga kinahanglan ng akong anak. Pero si Jesus, ginatagan niya sing importansya ang babae. Sa aton kabuhi, mga utod ko na ni Kristo, madamo kita sa mga sufferings. Siguro, gingkapuyan na kita pagpalapit sa Ginoo. Damo sa mga obstruction, mga balabag sa aton pagpalapit sa Ginoo. Kag isa sa mga nagabalabag sa aton sa pagpalapit sa aton Ginoo para pagpangayo sang bulig sa iya, ang aton mga weaknesses. Sometimes mahuya kita magatubang sa Ginoo, Lord, I am not worthy. Dili ako worthy nga magpalapit sa imo nga. Kaya nakarealize kita nga madamo kita sang mga weaknesses, left and right. Siguro mabugat, amo na nga mahuya magpalapit sa Ginoo.
Pero anong siling sa aton ebanghelyo? Nagdulog si Jesus sa isa ka babayi nga nagakinahanglan. Gintandog sang babayi ang bayo ni Jesus. Dili ang iyalawas ang bayo, pero nabatyagan sa aton Ginoo nga mayara nga gahom nga nagwa sa iyalawas para sini nga isa ka babayi nga nagaantos. Amo to nga nagdulog siya. Damo sa mga tion sa aton kabuhi nga nahuya kita nga magatubang sa Ginoo. Dili naton gusto nga pabudlayan ang Ginoo. Waay nabudlaya ang Ginoo, mga utod ko ra ni Kristo. Nagapangita siya sa aton. Gusto niya nga ihatag ang kabuhi nga aton ginakinahanglan. Amo na siling sa una nga pagbasa. Gusto niya nga ihatag ang aton panginahanglan, ang makapaayo sa aton. Pero kinahanglan naton ang pagtuo sa aton kabuhi. Kung ini nga babayi, nagsakripisyo siya para makalabot lang gid kang Jesus, ano ang ginahimo naton sa aton kabuhi? May ginapangayo kita. Ano ang aton mga gipanghimo para makapalapit kita kay Jesus? Nagsakripisyo kita? Nagpangabudlay kita? Why siguro? Inakapoy manggani pag-pray sang Holy Rosary, 15 to 20 minutes lang na. Ginakapoy manggani pagkadto sa simbahan, yara lang sa kilid sang simbahan ang balay. Tapos gusto sang kaluwasan, dili mga utod ko na ni Kristo. Para maangkon ang kaluwasan, kinahanglan mapakita naton sa Dios nga worthy kita, angayan kita nga magbaton sini. Salvation is a gift, pero kinahanglan naton ipakita nga ang aton pagtuo yara sa Ginoo. Let's focus dira sa Ginoo. Kapareho sang babayi sa aton ebanghelyo, nakafocus siya nga makatandog siya sa bayo ni Jesus. Why siya nag-focus sa mga tao? Abi ninyo kung ano ang ginasiling siguro sa mga tao. Halin dira, ginadugo ka. Ano nang ginatawag, unclean sa kultura sa mga Hudiyo. Hindi pwede ang babae nga ginadugo nga makigmix sa mga tao. Adto siya sagwa. Pero ini nga babae, waay niya na, ginbaliwala niya na kay para lang makapalapit kay Jesus. Amo na sa aton kabuhi. Madamo kita sing angay nga isakripisyo para makapalapit kita sa Ginoo. Pabayin ang mga istorya sa mga tao. Ang importante si Jesus sa aton kabuhi. Ang mga tao dili na makaayo, ang mga ginaistorya sa mga tao, mga negative, dili na makabulig sa aton. Dili kita magpakontrol sa mga negatibo sa aton palibot. Isa lang ang makahatag sa aton sing kabuhi, si Jesus. Kag amoy na ang aton pangitaon perne sa aton kabuhi. Kung si Jesus nagdulog para paghatag sang ginapangayo sang babayi sa aton ebanghelyo, magadulog siya sa aton kabuhi para paghatag man sang aton mga ginapangayo sa iya.